Letra M. Name objects that begin with the letter M. Hello mga bata! Ako si Ma'am April. Oras na para magtuon sa kindergarten. Dali na manantaw na ta, magpungko kag mamati sa maestra, magbasa, magsulat, magsinyadya, sa kinder may matunan ta. Mga bata, nahibaluan bala ninyo kung ano ini nga letra? Insakto, amo ini ang letra M. Ini ang dako nga letra M, kag ini ang gamay nga letra M. Kabalo-bala ka mo kung ano ang tunog sang letra M? Insakto. Liwat? Kiputon ang duha ka bibig, kagihambal ang parehasang manamit. Okay mga bata, suliton naton 5 ka beses ang tingog sang letra M. May ari ako diri sang nagkalain-lain nga mga laragway. Aton kilalawon isa-isa. Kabalo-bala ka mo kung ano ini nga laragway? Nagasugod ang yanganan sa letra M. Gusto mga bata? Martilyo. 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 Ano naman ini nga laragway? Gusto mga bata? Medyas. Ang medyas nagasugod sa letra M. Medyas. Medyas. Ano naman ini nga laragway? Husto mga bata? Mani. Ang mani nagasugod sa letra M. Ano ang tingog sa letra M? Mani. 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 Ano naman ini nga laragway? Husto mga bata? Mata. Ang mata nagasugod sa letra M. Ano ang tingog sa letra M? Mata. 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 Ano naman ini nga laragway? Insakto mga bata. Mansanas. Ang mansanas nagasugod sa letra M. Ano ang tunog sa letra M? Man-sa-nas. Man-sa-nas. Mansanas. Ano naman ini nga laragway? Insakto, mais. Ang mais nagasugod sa letra M. Ano ang tunog sa letra M? Mais. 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 Ano naman ini nga laragway? Nagasugod ang yanganan sa letra M. Husto mga bata? Mangga. Ano ang tunog sa letra M?
Mangga. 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 Ano naman ini nga laragway? Insakto. Manok. Ang manok nagkasugod sa letra M. Ano ang tunog sa letra M? Manok. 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 Ano naman ini nga laragway? Nagasugod ang iyang ngalan sa letra M. Insakto. Monica. Ano ang tunog sa letra M? Mon-yi-ka. Mon-yi-ka. Monica. Very good, mga bata. Kay gapamati ka masang maayo, tagaan ta ka masang bituon. Sa liwat, ano nga letra ang ato natunan sa subong nga adlaw? Insakto, letra M. Ano ang tunog sa letra M? Very good, mga bata. Sa liwat, isa-isahon naton ang mga butang nga nagisugod sa letra M. Martilyo. Medyas. Mani. Mata. Mansanas. Mais. Mangga. Manok. Monica.